balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sring adlaw mga kaaksyon sang Webes ika-27 ng petsa sa bulan sang Enero tuig 2022 mga kaaksyon. More or less 5 na lang kadlaw ang nabilin before pa man magpag-goodbye ang January. Masulod na si Pebrero, mga kaaksyon siling nila amuning adlaw sang tagipusoon mga kaaksyon, no? Pero sige basta importante likaw lang sa COVID-19 kung wala ta sang dapat nga kaladtuan sa sining adlaw, mas maayo nga dira lang kita sa aton sini tagsa ka mga puluyan. Kung yara kita sa gwa indigid magkalipat nga face mask mga kaaksyon, kalakip man ang social distancing, kay balomenta mga kaaksyon nga hugid daw kataas ang kaso kahapon nga daw sa bugos nga region size, no? Daw muning pinagkataas guro, pero kabayunta karon sa hapon magnubo-nubo naman ang kaso mga kaaksyon. Sa sining udto while nga panyaga ang halos kalabanan, ang iban sini karon pa dugay-dugay kaming magadala sa mga balita gikan sa aton sini nga mga aksyon reporters. Kamusta nga aton sini nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan, kabayuntang nga okslang kamo sa sining mga inoras. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kag kalakip man nga ginakamusta tang mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Kalakip man sa oriental side, kami nagapangamusta sa inyo sa sining udto kabayuntang okslang. Ang iban sini matamat na gid man naka-recover gikan sa bagyong Odette mga kaaksyon. Kaya ang Provincial Veterinary Office naton sa livestock industry nagapatigayo na sa pagdulong sa mga bulig gikan sa aton sining probinsya mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta sa bugos nga probinsya ilabi na sa Southern Negros, ginamat-amat na nila mga kaaksyon nga bisan paano makabawi, makasugod na sang aton sining relief and rehabilitation efforts mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta sa bahin sang Negros Occidental, sa oriental side sa Guimaras kag kalakip man sa aton sining Iloilo City kag Iloilo Province sa sining udto sa Aklan, Antique kag sa Capiz kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast
ululupod kita sa sining nga udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa standby. Iba na ang buhay di tulad ng dati. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa Kaanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial, temporaryo tanay mangin kaupod sa aksyon na John Diaz. Relief and rehabilitation efforts sang Negros Occidental Provincial Veterinary Office para sa livestock industry nga apektado sang bagyong Odette nagsugod na. Kalakip man nga base malabot man reaksyon sang pila ka mga opisyal sila binasi Attorney Refrando Diaz kagiban pa ginpasakaan sang reklamo sa Office of the Ombudsman sining adlaw mga kaaksyon aton hibaloon karon kun ano ang mangin palayag sang ni Attorney Refrando Diaz kagiban pa nga mga public officials sang probinsya. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, 88% sang total nga populasyon sa Bacolod fully vaccinated na suno kay EOC o suno sa EOC or Emergency Operation Center nga nagapabakuna sa nagkalain-lain nga mga vaccination centers nagapadayon nga mas mataas ang numero. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, kapulisan sang Police Station 2 nag-confirm nga miyembro sang Aki Quadra Group ang ginlutang kagabi sa Barangay 2. Ginalantaw nga motibo sang paglutang posible ang wala pag-insindihanay sa mga nabilin nga grupo. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ni Aksyon Alvin Graba, mga kapulisan sa probinsya nagpatigayon sang peace covenant signing sa mga politiko nga nagapapili sa mataas nga posisyon sa probinsya. Sa patrol karon mga kaaksyon, limited face-to-face classes elementarya ho sa syudad sa Bacolod kag high school ginaduso sang AK teachers. Ibaloon tayo na karon dugay-dugay sa detalye sang balita ni Aksyon Alvin Graba, samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Vaccination sa syudad sang Cadiz magabalik na sa palabuton nga Lunes. Sa unang distrito sa Banwa sang Calatrava, gabalita ni Aksyon Nelson Patiño kumulik sa Banwa sang Calatrava, nagpatigayon sang examination sa mga nag-apply nga mangin kabahin sa DISO Technical Support Staff sa maabot nga pinili ay
Sa balita naman sa kay Aksyon Arlo Ticar sa ikatatlong distrito, mga ka-aksyon virtual visita eskwela program sang sila PNP ginpatigayon. Sa balita naman sa nasyonal, Kamara duso butong sa rekomendasyon nga arestoon si Health Secretary Francisco Duque. Kaga 40 milyones pesos nga balor sa sabuhon nakuha sa duha ka mga suspitsado sa siyudad sang Makati. Grabing sabuno do hindi mo mabangbang kadalagko sang volume mga kaksyon. Senior Executive Secretary sang Malacañang bag-o nga Court of Appeals Associated Justice kag Kamara ginaprubahan ang paghimo sang internet nga mas safe para sa mga kabataan. Kag Attorney Ruben Naguanson may patag sa disqualification case ni Bongbong Marcos. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sirigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton siring Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod, no? By Aksyon Balita Banat Bulig, i-like lang kag i-share ang aton siring Facebook page kay tirahon ta na dugay-dugay ang mga mensahe ninyo pang dalon tay na dugay-dugay sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang kaya rin ang resultaho sang Small Town Lottery o Coristiel sa unang draw sining adlaw sang Webes January 27, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 22 kag 6 liwat 22 and 6. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, daligid lang ha. Kay tirahon ta ni Anay, may lang pagpamati kay Barrio Garay, kay Alex R. Monteza, and Mr. Milili Oligo, kay Gian Recicio, Richard Tang, Rochelle Folencio Susana, no? Kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon, kay Christian Villa Dalisay, Christine Minies Villalobos, kay Toto Dar Aguirre, kay Pelton Lipora, and Jima Tagwan, Rodora Syoko, kay Dali Morales, Gian Recicio, Humalumina, Anali Elizalde, Liberty Binitin Obaldo, Barrio Garay, sa kay Paring Roel Seroma. Present naman si Paring Roel Seroma, kag Neil Brian Balues, Liza Montecastro Narciso, Niepes A. Jasmine, Arnel Po Di Samparado, Raquel Di Maala, Fernie Espanyola, kag kay Paring Junjun, ga-monitor na si Paring Junjun Valderrama. Somewhere in kwan lang Dubai, pre. Sa kay Eric Pantaho, may lang pagpamati. Eric Pantaho, no? Toto Daragere, Pelton Lipora, may lang monitor. And Aida Lunan, Mr. Milili Oligo, GV Yulet, and Jocelyn Libon Dispor, Rochelle Evangelista, no? May lang pagpamati. Christine Minies Villalobos, sarana sa DSB, kay Gian Recicio, Rek Pantaho sa Kabangkalan, no? May lang pagpamati sa pamilya Chong dira sa Kabangkalan. Juliet Militado Patrimonio, si Kairos Flaque, may lang pagpamati. Madam Virginia San Antonio Alpenda. Pa-shoutout lang sa anak niya nga si Rosalind Bison, no? Rosalind Bison, kag sa iya pamilya sa Banwa sang Calatrava. Ga monitor gid sila, no? Humalumina, Anali Elizalde,
Okay, sakay Florencia Villacampa, Elvira Hilogo, okay, kag pamilya Gases sa Barangay Bata, ga monitorman, alin sa kay Elvira Hilogo. Lonila Tarosan, Mr. Mililio Ligora naman siya. And Diding Alojamento, mangkot lang ko sa Rex kung mandatory na ang vaccine sa mga senior citizens. Hindi pa man mandatory, but kung pabaksinan mo, mas mayo man, no? Para sa senior citizens ding. Ayos. Kay Mario Tanhay Talaban, may lang nga pagpamati dira sa Sonfor AV sa Barangay Purisima ni Toto Mario. May lang nga pagpamati dira Sonfor AV sa Barangay Purisima Manapla, no? Mario Tanhay Talaban. And Lady May Gumban, salamat gid Lady May Gumban. Kay Melvin Finiafel, Jocelyn Libon Dispoara naman, no? Kag Neil Brian Balawes. Ayos, sige. Daligid lang mga kakson, ibutang lang ninyo mga mensahe nyo da kay tirahon ta karon dugay-dugay sa aton sining nga pagpanombalik sa diligid lamang madugay. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalaga Dakson Radyo Philippine Standard Time las 12:13 na nga oras karon dugay-dugay mangin kaupod taman si Congressman kag former Senator Alan Peter Cayetano diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon, no? Live extension coffee mix anay sa mga kaaksyon ta ang LF Coffee Mix ang pinakaunang ready to drink coffee mix nga may vitamin D3 nga makabulig pabaskog sang inyo immunity. Ang LF Coffee Mix mahamot siya, mananam kag insakto gid ang sabor nga sigurado magustuhan. Sa tamang serbisyo. Sige, katuan ta na yung balita ni Aksyon na Alvin Graba sa patrol kita na limited face-to-face classes sa elementarya kag syudad sang Bacolod kag high school ginaduso sang AK teachers, no? Ti kung maumpawan may limited face-to-face pero kung mag-amo pa ning sige pa sa gyapon ang kaso, huugid panhon taniman itaya tagid ni. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Sa dako ang paglaom ni Bacolod City Association of Concerned Teachers na si Secretary General Richard Hilangre na makapadaog
kag liwat makabalik na sa alert level number 2 ang syudad ng Bacolod kag probinsya kadungan diri sa mando ni DepEd Department of Education Secretary nga si Leonor Briones sa proposed progressive expansion of limited face-to-face classes sa mga lugar nga igapaidalom na o kanigapaidalom sa alert level number 2. That is why dako man ang paglaom diri ni Richard Hilangre nga sa madason nga bulan sa nga February nga maganubo na ang sa alert level number 2 ang syudad sa nga Bacolod para Kalain ko mag-permanente kitang alert level 3 gyapon kay daw wala ganubong kaso manog tapos ng bulan sang Enero. Gani man, isa pa na aksyon na Eric sa aksyon nga pagsaka man Japon o kung may mga panahon nga nagasaka man ang numero sang COVID positive action na Rex. Kay ito sa iya gani nga halos kompleto na kag halos napasa na sa mga school principals ang inang ginatawag nila nga readiness assessment. Ginhatag sa mga eskwelahan kag ang willingness assessment. Importante nga handa lang mga eskwelahan tada kay in kaso nga mag-declare na nga ti kung nubo na gidman kung mag-alert level 2 kag hindi ta pagpasugtan pa nga mag face to face amo nang problemahon ta. Correct. Aksyon na Rex. In fact, sa mga observations man gani ni Hilangre, kung nagpadulong man siya sa mall, kaangay isang SM, kita niyo man gani ang pila ka mga kabataan nga nagalagaw. Walang iban, of course, nagpapakuna man sa mga malls. Aksyon na Rex. In fact, sila niya, kung ang mga kabataan ginapahanugutan, nga makalagaw man sa mga mall, then how much more sa mga tagsa ka mga eskwelahan nga hindi ipadayon ang ining pagpatuon sa mga bata para man ang ila sining main purpose mapadayon ining kalidad o quality education para sa mga kabataan. Lain gid man kung face to face action Alvin ang pagtudlo mo kontra ang ating Iloy lang matudlo bla sa mga bata daw laban gid sa kuret-kuret taw. Oh, correct. Dako gid ang diferensya kung ipaagi gid sa modular class. Kay sa tuod lang ko tagaan award, di man siguro ang matagaan award mga nanay. Ano? Mga nanay kag tatay kung kinsa among gasaban. Gani man. Okay, Lain gid kung mag face to face gid man. Oo, mas maayo pagigkag ang kalidad action Rex ang edukasyon gina Lain gid Lain gid yang bata nga ra sa eskwelahan kay gatuon gid siya. Unlike ko nara sa balay ti galaptaramag ya. May mga panahon pa gani yang mayo way ka pa kay experience. Alain may experience ang ibang nga ginikanan. Paludi ko bi kay malakas ko to anayo ka pierde ko to. Mulang na tananda, mudjol, pitiksintas. Ara, gali sa, ano gani nang ginampang mo? ML? ML? Daw mo gid na sa imong ginampang, ML. Oo. Ano na, mera, wala pa nala? Oo. Hindi na, hindi Mayo na taning pera padala, pero kung email na, daw hindi mo na makwarta na. Oo, gani man, pero iba niya, makakwarta pa na. Ating iba Ang iban. Pero muli action na Rex, ang problema gihapon kay ang isa sa nakitaan ni Mr. Richard Hilangre nga isa sa problema nila ang dalagson nila sa paghatag edukasyon o pagtuon sa mga kabataan. Sa piyak kini nga sunod sa iya dako ang diferensya sa modular class ikumpara mo sa face-to-face class. Dako diferensya sa modular kag face-to-face. Oo, kay magiyahan ang mga kabataan pala. Oo, if in case kung may... Magaling ako magsige lang, makagraduate ang bata, ambot ko nanong guwa sang utok ya. Isa gani na sa ginambal niya, action direct. Although nga ti marubudlay sa mga ginikanan, kay ti kung elementarya lang bata mo, kuang kagid na, ma-maintain kagid na nga opdan, sugat, dulong, amo gid na. Oo, sa bagay, obligasyon, no? Obligasyon sa ginikanan. Sa ginikanan. Pero ting pagtuon naman, ara naman sa mga teachers mo. Correct action na, Rex. Binigay dyan gihapon sa mga manami ni taning ginikanan. face-to-face, galing ti magamuning sitwasyon, abot kung saan o pa ning face-to-face, ha?
Oo, amo nang worry niya ni aksyon na Rex. Kay siling niya, ang pinaka-worry namon nga kung halimbawa makabalik sa face-to-face ang mga sa elementarya kag high school, ang lalagson diriya sa mga teachers sa para sa edukasyon o sa pagtuon sa mga kabataan amuni ang ila sini nga pagtutukan kay may hindi gid man makasiling abi nga perfect gid sa mga kabataan nga nakuha nila na answera nila kag sigurado makasiguro man sila nga posible may mga lapses on the part sa ilang nga bahin kay way sila nagagiya. That is why siling niya nga mas maayo gid niya nga ang teacher mismo ang makagiya sa mga kabataan para kung halimbawa kaangay sang high school makagraduar sila at least dako man ang ila sini nga chance nga makapangita sa nga obra kay isa diri sa ginahambal niya kag ginaaksyon na Rex ang isa ka persona especially sa senior high kung nakagraduar abi sa panahon sang COVID isa diriya nga ang may may problema sa trabaho o kan sa examination nga posible o kung pag ako makakuha halimbawa sang exam before nga makatrabaho o kung ano kasi mangin problema pa ina aksyon na Rex. Ari ang pahayag ni Richard Hilangre. Directed sa atong secretary nga i-full blow ng matamat ang face-to-face classes. Amo na nga sa subong round, sir, kami isang sort of assessment na kung ano kahanda ang amo ng tirahan, ano pakiparado nga mag face-to-face classes na. And then, upod man sa subong ang vaccination sa mga 11 years old below, mga kindergarten to elementary, we hope baka face-to-face classes nakikita hindi na yan sige nga daw experimental sa namigat, no? Na klase nga pila ng kabilog. So, daw ako na po gusto kong sa dipet. Ang schools nga sa alert level 1 and 2, maka face-to-face classes na sa amon sana isang alliance concerned teacher tinakulat man nato ni nga face-to-face classes kay para mapataas nato na kalidad sa education diri sa aton nga pungsod Pilipinas Sectional Film. Ano ang ginalauman naton? So ginalauman ta na mag-start na sa para sa February kay tanan nga alert level 1 and 2 maka-start na kita sa face-to-face classes. Na may natuwatin sa system sa ground floor daw kasi ginat na bakuna da sang 11 years old and below. Once mag-alert level 1 kag 2 ang status sa isang probinsya o isang syudad, magasugod na ang face-to-face classes kung nakahanda ng eskwelahan. Kaya daw halos na naghahanda na kayo naghahanda naman sang readiness assessment kaya ginhatag sang DepEd sa kada school. So, lang ito pang readiness assessment kaya and then alert level number 3 kung kita diriya sa Bacolod kung mag-alert level 1 and 2 most probably amat-amat na makita uro nga mag-full-blown face-to-face classes sa National Film. Aksyon na Rex sa kabahin gid lamang ng isang pahayag ni Richard Hilangre nga dako gid ang paglaom niya nga manaog o mahimo na sa alert level number 2 ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa paglaom nga makasugod diwat sa sining face-to-face classes. Ano pag basta kung maumpawan na kabay pa. Kung wala na COVID balik ta eskwelahan Oo, kabay pa. Oh, lagi kung gambal ang iban kabay pa pero ti pag ano tani nga kadto ka sa mall daw kadamo gyapon tawo. No, gani man. Sakto na. Kung magadto ka sa iban nga mga lugar gani bisan gani sa downtown area. Damo man mga tawo aksyon na Rex. Sige na. Isa hindi pa ma-observe ang social distancing as required of course ang IATA. Report gikan sa patrol initi aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, kabay pa nga bisan paano mong pawan na tabla kag ating kabataan naton mga kaaksyon makabalik na sa school nila, magka face to face ng iban sina nga mga kaaksyon ta especially sa elementary, sa high school. Ti okay lang naman kung galing kiti lain gidya kung face to face mo sa high school naton. Mangindepende pa ni sa sitwasyon naton sa pungsod
Pilipinas angot sa COVID-19 na life extension super fiber anay kita no may connection sa may Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud Nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:26 ang atong oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. 88% sang total nga population sa Bacolod fully vaccinated na. Suno sa EOC, mga nagapabakuna sa nagkalain-lain nga mga vaccination centers, nagapadayon nga mas mataas ang numero mga kaksyon. Kabay pa nga magpadayon ini. Yaring countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Oh, dali lang Aksyon Art. Dali lang kay nag-aeroplano. Dali lang Aksyon Art, no? Sapyak lang guro nga komunikasyon pagyasan anong natabo sa radio to naman do ginabagangan sa anay udto dali gid lang Aksyon Art standby anay kay balikan ta dang imo sining information gikan sa Bacolod City Government Center mga kaaksyon no. Lantahon ta niya kay sige-sige man actually ang vaccination nga ginahimo sa ngaton sining nga syudad mga kaaksyon. Nasa tamang balita. Nasa tamang serbisyo. Katuan tang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. So, panay, ari na. Titigan ko lagi. Base na kung nag-tsugway lagi apon sulod wow. May action like sa imo gina-expect kag ginambal ka ilang parte sa kanamuon pala kag sa mga Bacolod nun nga nagakadto sa mga vaccination center. Amo man ang gina-wish sa karon ni EOC Director M. Ang. Pero ang good news kay as of this week, ara na sa 127% above or on top of the herd immunity nga target. Ang dalapot siyang city kung vaccination drive ang pagambalan, may equivalent na nga 88% of the total population o kung may ara naman sang equivalent nga 540,000 ka mga Bacolod nun o kung individual ang fully vaccinated na Action Rex. Now, sunod din kay MAng, nga subong actually ang mga vaccination centers, hindi lang sa mega vaccination center, kundi pati na sa ila sining mga vaccine, ining mga bus malang nga nagakadto sa pinaka areas. Damo man ang nagakadto nga mga Bacolod doon para magpabakuna. Kasi sining din ni MAng, nga mayo ini nga indikasyon why pa din madala ang pag-isip sa mga nagapabakuna para sa booster shots. Now, ang isa na lang subong ginahulat ni Action Rex, amo ini ang panibagong naging result actually sa meeting sa INCOV o kung sa National nga Vaccination Council dito iya sa bahin sa Metro Manila nga nag-decide nga February 4 ang pag-kick off sang pagbakuna sa mga 5 to 11 years old. Although nga ginambal dito sa national verbally nga mahimo ilungan na lang ang mga provinces and cities, pero sunod din kay Ma'am M, mas maayo nga hulaton
ang advisory gid gikan dito sa national ang hard copy sila namong basihan kay una bes wala pa sa bakuna nga nagamot diri sa Bacolod intended para sa pagbakuna sa 5 to 11 years old kag kun ano nga sa isang bakuna amo na ang ginahulat na panila sa karon. In fact, encourage siya o gina-encourage siya mga parents, mga kinikanan, nga padayonon ang pagparehistro or registration sa ilang kabataan kay ang ilan na eksperyensyahan based sa itong nauna balang pagrehistro sa mga pamatanon nga waay nagpa-pre-register pero sa actual inoculation manamo ang nagkanto. Target Manila ang gagamiton kung mag-umpisa man ang pagbakuna sa mga 5 to 11 years old ayon nilaliwat ang sabahin sa Riverside Medical Center nga kung pwede magka-provide sang lugar nga amo ang maging sentro kag pag-obisan ang pagbakuna. Yari si EOC Executive Director Emang. As of now, we are at 127% fully vaccinated. 127% of our target population or ga-translate na siya mga 88% of the entire population sa Bacolod fully vaccinated na. That's about 500, the mga 540,000 individuals na ang fully vaccinated. Nagapila gid gyapon ang mga tawo bisan diin ka makadto sa aton nga mga mega vaccination centers ang aton ang vaksita naga-average gihapon siya 100 plus to 200 every day. Random lang na yan, hindi pa natipon nga tao. And ang aton nga mga rest bakuna center sa mga barangays, kumo announced gina-announce na sa mga barangay officials naton, kag naka-schedule, ginadamo, gid siya pirmi, no? 1,000 plus. Nalana na the action art galing ang mga booster dose. Ang booster, why na siya gadugang sa percentage of fully vaccinated kay booster na siya. Pero amo man ang isa nga gapadamo sa nga aton nga mga nag-aara sa vaccination center ang naga-avail sang third dose or booster dose. Ang parayag sang EOC Executive Director Emang, balitagikan sa Bacolod City Hall, aksyon at hupon magka-aksyon, pinkaman sa Pinas, laputon ka sa hamon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Isunod tagilayon aksyon John Diaz, standby sa Kapitolyo. Drigitanay DTX 500 capsule, no? Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Kantuan tanang balita sa Kapitolyo, we have aksyon na John Diaz sa Relief and Operations Efforts sang Negros Occidental Provincial Veterinary Office para sa livestock industry nga apektado sang bagyong Odette nagsugod na mga kaaksyon. Plus ining reaksyon ni Attorney Refrando Diaz Blaho, ginakabig ni Diaz nga political harassment ang pagpasaka sang kaso batok sa iya kag sa iban pa nga miyembro sang Kapitolyo. Ay, puwerte. Sige, hibalaon tang report ni aksyon na John Diaz sa Kapitolyo. Aksyon John. Kahapon Action Rex in 26 nagpadulong ang katapos ng Provincial Veterinary Office kana PVO sa Negros Occidental sa bahin sang Barangay Kamingawan kag Barangay Urong sa sulod sang Kabangkalan. Ini ang panugot Action Rex sa paghatag sang Relief and Rehabilitation Program open efforts sang PVO sa mga lugar nga naapektuhan sa bagyong Odette pinalikdan ni December 16 hangtod 17, 2021. Ang pinakaginatutukan nila subong amo ni ang pagbulig sa tanan nga mga hog raisers, livestock and poultry industry stakeholders nga apektado sang bagyo sa sul nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Sulod Direction Rex kay Negros Occidental Provincial Veterinary Officer Dr. Renante De Sena nga ang January 26 nga relief and rehabilitation efforts amo ni ang starting point sa relief and rehabilitation program sang PVO dito sa 6th and 5th district. Kaya ang 6th district Action Rex ginakabig rin nila nga pig center sang Negros Occidental kung saan kadamaan sa mga supply sang mga kasapatan nga ginadala sa ibang pagyud nga mga distrito lakit na diri sa sulod sang Bacolod ang naghalin dito man sa sul nga bahin sang probinsya. Sulod rin kay Disena, buwas nga adlaw Biyernes, January 28, may ara sang isa pagid relief and rehabilitation activity sa Barangay Vista Alegre kag Delicioso sa Banwasang Ilog, sulad sang Sipalay kag Gimamaylan sa may Banwasang Hinubaan, Kawayan, Binalbagan, Isabela, Inigaran, Moises Padilla kag Ala Castellana nga patigayon naman sa mga masunod nga sinimana. Tubtob Action Rex manabutan sa iban pa nga mga programa kay may ginalokar sila nga mga pondo nga milyon ka pesos kangay abi diri sa may livestock program nga nagrabot 1.5 million pesos Action Rex on top sang mga benepisyo pagid kag bulig nga ginhatag sa national government. According diri kay Disena, kalakip sining relief and rehabilitation program amo ni pagpatigayon sa consultation sa mga hog raisers, mga nagasagod sang kasapatan, ang pagpatigayon sa treatment, deworming sa mga nabilindra nila nga kasapatan Action Rex, mga provision sang mga damog, mga feeds nga ginapakaon, mga laboratory services kay luyag din nila naibaluan kung ano gid mga losses in terms sa health kag situation sang mga kasapatan dito sa sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, kalakit man ang paghatag sa mga bulong kag vitamina sa mga hog raisers Action Rex. According to kay Disena, subong on process pa ang ang procurement o kunang pagbakal sa Kapitolyo Provincial sa dugang nga mga vitamina kag bulong nga ipanagtagman sa mga Hog Raisers Association sa naglain-laing nga local government unit sa sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kay sa record sang PVO naglambot sa masobra 742 milyones ka pesos ang bilisang karitan na gintugas sa bagyong Odette sa livestock industry sa Negros Occidental. Yari si Dr. Renante De Sena sa ating interview. Well, ang aton nga relief and rehab, amo na ang pag-provide sa mga technical services sa mga sapat sa area dahil may kinsiyaman na mga feeds, no? Ang feed companies, kaupod man sa mga feeds, ng asosasyon sa mga feed supplier. Kag nagpadala man kita sa mga gatas para sa mga bata as well as planting material para sa pasture area, no? So, kanang services, may mga team naging padala, duha ka team, composed of veterinarian and medical technologies na mag-collect sa blood sample, kag sa fecal sample, para malanta ang degree of losses kag mga parasitic infestation sa sapat. Action Rex na batihan si Dr. Renante De Sena, ang Provincial Veterinarian sa Negros Occidental. Nagapati man din sa diri nga mga dugayan pa antes nga mawalik sa normal ang industriya
sang pagsagod sang sapat ilabi sa mga backyard sector action rex pero ito ginahimotanan nga mga tikang kay tiko na baluan ang pinakakabilugan nga amount sa mga bili sa mga napatay nga kasapatan nga damage fades kay batag yung mga farm supply kalakip ng structural damage sa mga animal housing kay mga farm structures ang naglabot sa 742,391,3 pesos action rex so manis pinapunan sa Kapitolyo Provincial. Sa ibang pa mga balita ginkuha natin sa sa reaksyon si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz iniangkot action rex sa kaso nga ginpasaka sa iya sa Ombudsman Visayas ang duha ka mga complainant nga ginkilala Sanday Jonathan Tibuico kag nga residente ni siya sang barangay Matabang sa siyudad sang Talisay kag sining ni Lilibet Carvalho nga residente naman sang Hunub-Hunub, siyudad sang Escalante, probinsya sa Negros Occidental. Ito may kaangtanan, kag inisilakso na sa tindugan sang ilang legal counsel nga si Attorney Joseph Jairith Alimon sang Baclor and Alimon Council nga mo naman counsel sang complainant Action Rex. Ang kaso ay pasaka nila sa Ombudsman ini in relation sa ginaligar pag-hire sang Kapitulo Provincial sa 23 ka mga job order casuals o kung JOs nga nagatrabaho subong sa Kapitulo Provincial. Ining 23 ka na listad rate pinagi sa ilang joint complainant and affidavit. Amo ni Action Rex ginaligar nga mga residente ini sila sang siyudad sang Bacolod. So may 23 sila kang gina-identify nga amo ni ginhire sa Kapitulo Provincial. Dugang pagdiri sa complaint ang unod sini nagasiling nga sila nga mga tumandok sa Negros Occidental ang wala ginhire pero may ginpang-hire ang Kapitulo Provincial nga taga-siyudad sang Bacolod Action Rex. Ang alegasyon pagdiri sa tagreklamo nga ang pag-hire sa mga individual nga residente sa Bacolod ang may tinutuyo nga suportahan sa Kapitolyo si Anay Congressman Aldi Benitez nga karon nakapapili bilang alkalde sa siyudad sang Bacolod. Kung taga Bacolod ka gali, hindi ka pwede obra sa Kapitolyo? Ang pagpayag Action Rex ni Diaz pareho sa imo nga intensyon o kasi mga ginhambal. Ang ambag ni Diaz, bisan sino ang pwede nga i-hire sa Kapitolyo Provincial. Mas importante ka, obra ka lang sang ginaobra mo da? Amo na ang iya nga punto man. Ang ambag ni Diaz, ining 23 ka mag-identify nila, may mga trabaho ini sa Kapitolyo Provincial. Iya din nga pagklaro, bisan sino man ang pwede nga i-hire sa Provincial Capital, bisan taga-sudad ka sa Bacolod o kung gikan ka sa mga banwa kag sudad sang probinsya sang Negros Occidental. Ang importante diri according kay Diaz, may ara sa kompleto nga dokumento ining 23 ka mga individual sa ila nga pag-hire sa ila diri sa Kapitolyo. Nakatrabaho sila subong, kinabayaran sila ng husto, base man sa trabaho nga ginahimo nila dira sa Kapitolyo Provincial. Pero according to kay Diaz, ang pinakapunto sa likod sa pagpasaka sang kaso, ginakabig nila ini nga political harassment. Kaya kung nilataw na Action Rex, ang ilang nga ginpasakaan sang kaso, siya nga Provincial Administrator nga si Attorney Fernando Diaz III, ang Provincial Budget Officer nga Officer in Charge nga si Gemma S, ang Provincial Accountant nga si Annabel Magalona, Provincial Human Resource Officer nga OIC nga si Filomena Guzon, ang Provincial Treasurer nga si Attorney Amy Grace Bolivar, ang tagpamuno sa Human Resource Department kay Provincial Administration Office nga si Merly Frio, kasi Jade Miraflores sa Human Resource Department kay Provincial Admin Office Action Rex nga ila ginalantaw nga isa kasahi sang political harassment. Nagapati diri sa Diaz nga madamo sila sa obligasyon nga ginahimo karon ka responsibilidad sa Kapitulo Provincial kaya hindi sila pwede malingkang sining kaso agin pasaka batok sa ila. Isa pa gid Action Rex agin pakamalaot ni Diaz kaya according sa iya gin copy furnish pa lang sila sang complaint nga gin-file sa Ombudsman. Ang ini nga kaso wala pa gin desisyonan kag wala pa ginimuan sang tikang sang Ombudsman Action Rex. Kagway pa ka-explain ng concern kung why pa man sila. Dapat tatagan para sila explain pa sabton para sila siguro? Yes, ang Bagdirin Diaz, kay wala pa nakahatag sang igtalupangod ang Ombudsman, wala pa sila gin-request nga magsabat sa sila nga complaint. So ginatawag din nila nga trial by publicity. So bangod nga ginakabig nila trial by publicity, ang pag-analisa diri ni Diaz, ginakabig niya ini nga political or politically motivated Action Rex. But silingon, ginaangot niya ini
nga may aragid sang lamod pamulitika sa sining pagpasaka sang kaso Action Rex. Sige, iban siniguro nga palayag ni Attorney Diaz pa kunanta niya sa iban nga Public Affairs Program Action Jan. Yes, ang kabay sa pagkaya ni Diaz sa magatihan karon so pinakonsist sa Public Affairs Program sa Action Radyo Bacolod. Dalitagikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon niyo Action Jan Diaz sa nagasiling sa tutunan ng mga ka-aksyon sa rin kamang gabahin sa Pinas na buton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon John Diaz, mga kaaksyon. Gikan sa Kapitolyong balita, mga kaaksyon. Daligid lang kay Arina sa linya naton ang former senator kag tagig representative Alan Peter Cayetano mangin kaupod taupod ang DZRH Manila. Alas 6:36 ang oras sa buong kapuluan. Champions you Power with X-Tain Technology. Dating Cabinet Secretary, 4-term Congressman, 2-term Senator, at naging Speaker naman ng House of Representatives. Patuloy pong lumalaban at isinusulong na mabigyan ng 10K ayuda ang bawat pamilyang Pilipino para makabangon sa gitna ng pandemya. Kasama na natin ang champion niyan, si dating Speaker Alan Cayetano. Ayan, Speaker, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, Angelo, at sa lahat ng nanonood sa atin, pati mga OFW sa inyong social media, magandang araw po. Paano ka namang hindi mamamayagpag sa mga survey? Aga niyong gumising. Anong oras ka nagte-treadmill o nagja-jogging pag umaga, Speaker? Pag masyadong maaga, pwede naman matulog ulit. Pero talaga yung ngayon na may pandemic, di ba? Mahirap umikot Kaya napakalaking bagay po, lalo sa inyo, prime time, na mas maraming maabot na ating kababayan. Kaya lubusan naman pasalamat namin sa inyo at sa DZRH. No? Kasi marami talagang fake news Kahit na pwede mong i-google at di ba, whether sa bakuna, whether sa gobyerno, dami ka talagang kailangan i-fact check So, talagang kung kailangan gumising na maaga o maaga mag-live, mas mabuti talaga. Hindi, ang hirap doon sa iba. Ang galing mag-splice. Lalo na sa social media. Pinagdudugtong-tugtong yung mga salita tapos lalabas mali yung storya. Ang bihira naman, oo. Anyway, pero ano sa tingin nyo dapat na maging priority ng mga presidentiables para maibsan yung kalagayan ng ating mga kababayan, pati na rin ang ating ekonomiya habang patuloy po ang pananalasan nito pong pandemic? Speaker. Napakinggan ko yung commercial niyo na pumayag magpa-interview sa inyo sa DZRH yung mga presidentiable. So napakagandang step yon. So to simplify for me, first is the vision. Kumbaga kung gagawa ka ng bahay, dapat parehong gusto ng may-ari ng bahay at saka yung arkitekto, di ba? So napaka-importante yung vision. Pangalawa, yung plano, pati saan kukunin yung pera sa plano. Kasi marami ngayon motherhood statement. At pangatlo yung values, di ba? So, sabihin mo, gusto kong maganda ekonomiya, eto plano ko. Tapos sa sugal lang pala kukunin ng pera, hindi magiging ganun yung gusto mo. Pero sabihin, gusto ko number 1 tayo sa tourism, katulad ng Thailand at Singapore. So I think if we can combine yung vision, yung plano, saan kukunin ng pera at saka values, mas magiging maganda ang pagpili natin ng Pangulo. Kaya lang, syempre, kung kandidato ka, ayaw mo maka-offend at gusto mong kumuha ng boto. Kaya minsan, medyo motherhood statement. Pero katulad niyan, pumayag magpa-interview sa inyong mga presidentiable, yung mga agila nyo dyan sa DZRH, I'm sure, we'll have a combination of easy and hard questions. So, hopefully, lumabas yung plataforma ng bawat presidentiable. Nagre-reklamo na nga daw yung iba sa hirap. Ang hirap na mga tanong. Pero, Angelos, first yan di ba? Ilang beses ka lang naman naharap, wala pang 10 beses, tapos 6 years ka manunungkulan. So, minsan surprise kung anong iboto mo, biglang whether mayor yan. Ang konsehal kasi bukal at senador, marami naman yan. Pero mayor, governor at presidente, isa lang yan. So pagka mali binoto mo, biglang surprise. Hindi pala yung, kumbaga, nabudol-budol ka. So napaka-importante na humarap at saka matanong na mabuti. So wag nating titirahin yung mga
newscaster at journalist natin, ginagawa lang nila trabaho nila. Oh, anyway, nabanggit nyo na lang din ho yung ating presidential interview, Senator, ano ha? Alin doon yung portion na nakikita nyong very relevant? Well, yung kasing pwede, katulad ng sinabi mo, di ba? Yung sa internet at sa Facebook, sa TikTok, pwede mo i-splice yun eh. So, importante sa Pangulo, may sariling paninindigan at hindi man niya alam lahat, hindi naman James Bond yung i-elect natin. Napaka-importante pag tinanong ka nung journalist, nung broadcaster, makikita mo paano sumagot, di ba? Alam ba niya o hindi? May opinion ba siya? Naninindigan ba o hindi? So sa akin, the fact na live mong ini-interview, makikilatis mo na, di ba? Kung yung mga nagsasabong at pupusa sa kabayo, grabe pag-aralan yung pupustahan nila. Ito, presidente mo ng 6 na taon, di ba? So iba na rin yung napapanood mo at saka medyo tinatanong. Siyempre, minsan mapapahiya ka. May mga interview din naman ako na hindi maganda o napahiya ka rin or gusto mong tumawag ulit sa stasyon na, Angelo, meron pala akong hindi nasabi. Di ba? Kasama yun eh. Kasama. But when you're running for mayor, for governor, for president, napaka-importante na alam ng tao talaga kung sinong binoboto nila at anong paninindigan niya. Kaya naman sanay na sanay ho sa pagtugon sa mga krisis, ano ha. Meron tayong mga crisis scenario doon, speaker, na ginagawa. Although dadalawa pa lang yung ating na isasalang, ano ha. Pero the way they answer the question, does it satisfy you? Bilang isang manunood, tagapakinig at botante? Yes, but syempre doon nagagalit yung mga naiimbita pag fina-fact check. Pero ang problema naman kasi pag hindi mo fina-fact check, 'di ba? Madaling sumagot eh. So halimbawa, sinabi mo, ikaw ba Alan, galit ka sa corruption? Sabihin ko, oo. Paano kung hinalukay mo na may isang hearing pala sa corruption, hindi ka nag-attend o yung ganitong issue, hindi mo sinagot. So minsan doon nagagalit yung ini-interview, pero part ng trabaho yun eh, di ba? So, yun lang siguro advice ko sa ating mga kababayan, i-google nyo rin yung mga sagot para makita nyo rin yung kung tugma dun sa track record nung sagot ng tao, di ba? But for me, the mere fact na nag-appear sila, may tiwala sila sa DZRH at saka sa mga anchor ninyo. Salamat sa mga pointers na yan, Senator. Ano, ha? Anyway, sa Congress po at sa Senado, marami hong mga nakahain pa rin panukala at nakahain para sa pag-angat, pag-ahon ng kabuhayan ng ating mga kababayan dahil nga po sa pandemic. Kung kayo'y makakabalik sa Senado, hindi naman malayo dahil nasa top 5 ho kayo ng surveys. Ano yung pinakamahalaga na dapat maipasa para mapabilis yung recovery ng ating bansa? Siguro, Angelo, kung walang pandemic, ang haba ng sagot niyan kasi depende sa advocacy mo, di ba? Education, health, trabaho. But during the pandemic, napapansin ko yung importante sa tao, ang gobyerno matatakbuhan. May matatakbuhan ka. I mean, tingnan nyo, mag-open ka ng callers, di ba? Tuwing may callers kayo sa ibang programa niyo, panay tulong eh. Panay whether medical o trabaho o makauwi ng probinsya. So napapansin ko sa ibang bansa, nagdagdag sila ng mga programa. Dati ang mga programang pwede mong takbuhan, halimbawa kung single parent ka o kung person with disability ka o kaya yun nga na for one reason or the other, may injury ka, hindi ka makatrabaho. Pero ngayon may pandemic, lahat nangangailangan eh. So, ang dami pong programa from ayuda to yung makapangutang, whether sa SSS, sa GSIS, di ba? Mga ganitong klaseng programa o kaya yung pinapalayas na sa bahay, pero kasi hindi makabayad ng upa, so saan siya tatakbo, di ba? Hindi mo pwedeng sa 5-6 na rin lahat ang takbuhan, di ba? So I think kailangan natin mga programang pantulay talaga during the pandemic. And I think the Senate and the House madali ito kasi tignan mo lang ang ginagawa sa Korea, sa Singapore, sa Thailand, Malaysia. Makakagaya ka na eh dahil medyo sila pagdating sa mga nawalan ng trabaho at saka malilit ng negosyo, medyo proactive sila tumulong. Ang sabi ng presidente nung Martes, papangalanan niya yung most corrupt na mga presidential candidate bago daw po mag-election sa Mayo. Anong take ninyo dito, Senator Cayetano? Talon-talo ng presidente ang mga telenovela mangbitin no? Parang gusto mo nang tanungin siya diretso, Mr. President, sino ba yan? No? But
Of course, Angelo, corruption is always a relevant question, di ba? Sa 5 trillion peso budget, 5% lang mo corrupt dyan, 250 billion yan, sapat na yan para sa 10,000 sa bawat Pilipino eh. So, just like anyone else, nakaabang ako, and legitimate naman siguro pag-usapan, siguro take note na lang tayo na tao din ang presidente, so may sarili siyang biases or prejudice, but take note din, marami kasing politiko hindi mo mapapatunayan corrupt, pero within our circles, alam natin yan. Mhm. Diba? So, sa akin, hindi lang kung sino sasabihin niya, pero kung ano laman niya. Aha. Diba? Madaling sabihin kasi corrupt yung isang tao, pero pag sinabi mo, eto yung mga deal niya, 1, 2, 3, 4, 5, madaling tignan yan. Diba? Or pag sinabi niya, parang ang narinig kong sinabi niya, yung mga Chinese na businessmen umaangal, di ba? So, doon sa mga malalapit sa Chinese businessmen, sigurado yun, tinawagan na, di ba, na sino yon o gano'n, di ba? So sa akin, wala namang kandidato ang Pangulo sa ngayon so baka interesting talaga pakinggan. So, katulad nyo, abangan ko rin yan. Ang inaalala ko, baka sabihin ni Presidente sa pag nag-press conference siya, ayon sa aking bubuit. Wala ng trabaho si Deo. Speaker, maraming salamat po. Magandang umaga po. Ingat po kayo, Senator. Magandang umaga. God bless you. Maraming ulit salamat sa inyong himpilan at programa. Thank you for joining us. Maraming salamat. Si dating Senador Alan Peter Cayetano. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat kid DCRH Manila upod kay former Senator Alan Peter Cayetano. Sa mga kaaksyon tamay tisik kulang balang imo sining galawas ang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya sige manamyaw tanay may lang nga pagpamatibaw hindi ko man maintindihan iba kay GR Magbanwa sa Tagala Castellana always gid ga pamati sa Action Radio. Salamat gid no. Di ko maintindihan sir ang imo siningag ang imo ngalan kay do nano ini man. Toto Ryan Balawes Antiquera may lang nga pag-monitor na sa Hacienda Conchita Barangay Kamang-Kamang especially sa Antiquera family kag pamilya Balawes sa Barangay Gintubhan ilabi na gid sa akon pinalangga nga bata nga si Toto Itan Rael Antiquera sa Hacienda Grande Barangay Robles La Castellana. Madam Elizabeth Malaka
Gamala, no? Cathy Ver, Josephine Celeste Taico, John Misiyas, kag pamilya Misiyas, kay Mama Bibi sa Barangay Kalumangan, Bago, no? May lang pagpamati John Misiyas, no? Kay Bert, may lang pag-monitor, mangkot ko tani kung may posible ba lang ma-extend ang RT-PCR test ngalin sa Manila. Sige-sige pa man, sir, ang extension dugay pa na. Sige-sige lang, ano? And monitor lang. Imbong Jo Campo sa Barangay Maaw, Vanessa Mayo, salamat gid Vane. Jory ni Pomosino at Tia Kim Eriman, Maria Leia Marabailes Banaglorioso. May lang pag-monitor na sa Camilla Bacolod South, si Maria Leia Marabailes Banaglorioso. Kay Joy Drelon, may lang pagpamati ni Brian Balawes. Okay, sige. Happy listening lang da sa pamilya Balues, kag pamilya Diases, kag pamilya Locasan sa Fortunado, dira sa pamilya Locasan, Fortunado, dira sa Barangay Agisan, Himamayla. No? Roslyn Tanalgo, Felizardo Canosa, may lang pagpamati dira sa Barangay May Tubig, Isabela, pamilya Felizardo. Kay Inday Blaza, may lang pag-monitor. No? Thank you, Gid. Salamat, Gid. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon. Standby yan ay, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ito po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat na nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 15 ang aton oras. Karon dugay-dugay hibaloon taning report ni Aksyon Nelson Patino gikan sa Dakbanwa sang San Carlos. Ang utoblas nagtiro kay Sito na dakpan sang mga operatiba sining nga udto gid lamang, no? Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Alvin Graba, mapanok po kita, kapulisan sa probinsya nagpatigayon sang peace covenant signing sa mga magpapili sa mataas nga posisyon sa probinsya. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, wala nakalabot sa 50% ang attendance sa mga provincial aspirants nga nagapapili sa different position nga nagtambong kay nasa Peace Covenant sa ginpatigayon mismo, no, sa sulod sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sunod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang Peace Covenant ginpangunahan mismo ni Police Colonel Leo Pamictan, ni Brigadier General Inocencio Pasaportes ang 303rd Infantry Brigade with the Provincial Comelec kag ang religious leaders sa handom nga makapatigayon sining peaceful 2022 national and local election. Nawadug ang pagida diri ni Donasco, out of 33 ka mga kandidato sa mataas nga posisyon sa probinsya, only 15 gid lamang ang nakatambong, while ang iban action Rex like the incumbent governor hindi wala nakatambong, inabangod man nga hindi man malipot sa tanan nga naka self quarantine siya, while si Vice Governor Jeffrey Ferrer ang may gingkatuan importante nga obligasyon abi meeting engagement action Rex, while ang iban diriya nagapapili sa pagka provincial o kuna sa pagka congressman sa 6th district, ako sa 1st to 6th district. Ang iban wala naka-attend, especially sa 1st district, why nag-attend? 2nd district, wala man naka-attend. Ang 3rd district, Action Rex, isa, si Benitez, while ang iya sininga kasumpong wala naka-attend. Sa 4th district, why naka-attend si Juliet Marie Ferrer. And at the same time, sa 6th district, wala. Mas mayo pa sa 5th district, 3 Action Rex ang nakatambong. Si Emilio Yulo, nakatambong man, si Abilo sa kag ang Ivan Padre Action Rex. Mga provincial board, why naka-attend ang Ivan Padre Action Rex, especially bilog nga 6th district, si Alonso kag si wala naka-attend ining si Alonso kag si Jeffrey Tubula, why naka-attend o wala nakatampong Action Rex di same man. Sa 1st district wala sa may nagkatampong, 2nd district wala man. Ari ang pahayag ni dali lang, no? Kaya nautod ang signal mo. Action Alvin? Ari ang pahayag ni Donasco. Kakatapos lang ng Peace Covenant signing with our Negros Occidental Provincial election aspirants natin. And they showed their support sa programa ng COMELEC, ng PNP, ng AFP, and ng Coast Guard din natin. Kasama yung ating mga prayer warriors, no, or ating mga pastors, priests, imams in having this activity natin, which is ang ating Peace Covenant signing. Out of the total aspirants na 33, Action Alvin, meron tayong 15 nag-attend. That composed ang ating some of our Gov aspirant, pero si Governor Lacson was not present due to the fact na nag-positive nga po siya sa COVID and hindi po siya makapunta. But si Socorro Sibulan and si Sir Orola was there. And sa Vice Governor position, wala din po ang ating Vice Gov for some important reason. Ang nag-attend po na
election aspirant for that position is si Sir John Ray Gargarita. And the rest, ang ating first to 6, no, district provincial board members. Okay na. Din po ang ating sang kabayan gid lamang sang pahayag ni Don Nasco. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din ka mga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson Alvin Graba. Balita sa Nokpo. Kantuan tanay Bacolod City Police Office. Standby Aksyon Nelson Patinio. Gikan sa syudad sa San Carlos, kapulisan sa Police Station 2 nag-confirm nga miyembro sa Aki Quadra Group ang ginlutang kagabi sa Barangay 2. Ginalantaw pang motibo sa paglutang, posible wala pag-insindihanay sa mga nabilin nga grupo. Yaring countdown sa report ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Akson Eric. Akson Eric, sa tayo lang ang nabili po sa aton. Guro, damo-damo pa ang mabili, no? Tayo kakanaw. Nilson Paga, standby pa San Carlos, live subungong. Live siya? Oh. Thank you, Akson Eric, no? Hindi lang ko ano report. Kaya buwas lang na, guro Sige, buwas lang na, no? Anyway, gibalikatan ni kaso na pagluta, papatay kagabi sa kay Donald Joseph Pacasiano Jr., 36 anyos, may asawa sa Glendale, sa Division Barangay Granada, sulat sa Bacolod. Tingin ko permar din sa ato ni Police Lieutenant Julio Pastrana, kami ang blogger banini sa Aki Quadra Robbery Group. Pero ang pagpati sa police naton, kaposible may aras kwapol o kung wala pang insidyanay sa mga nabilin nga grupo. Aksyones, pagkatapos ng impormasyon nga nabaton ni Police Lieutenant Julio Pastrana is that nga ining napatay kag intiro kagabi si Donald Joseph Pacasiano Jr. ang ginasuspitsuhan sa mga kopter na niya nga amo ang nagtudlo sa whereabout kang safe house sa ila leader nga si Aki Quadra nga nagresulta sa kamatayon ni Quadra kag atong pag-abduct man kag nasapuan ang tatlo man ka pangkay sa tatlo man ka miyembro sa Aki Quadra Robbery Group Axorex. Siling ni Police Lieutenant Julito Pastrana nga ginatipon pa nila ang mga ebidensya kag mga witnesses nga posible nakakita sa insidente nga paglutang kagabi kay Donald Joseph Pacasiano nga miyembro sa Aki Quadra Robbery Group. Yari si Pastrana sa interview sa Aksyon Radyo. Kagapon, nagkikita na din siya naman yan sa mga rapor na pagkatapos na may hindi pag-intindihan na yung ipakipagwa niya siya. Pagkatapos dito may gabantay na daan saya, managkakay na sa grupo sa lakyat, may nagabantay na mga nagahulat pag dito gintira. So may tendency ang ila, hindi nga grupo na hindi na mayo ang pag-samdanan kung munang nag-trigger sa iya siguro. Kaya nang ginasuspitsyon siya nga daw siya man na ang nag-atiwalag sa grupo pag nag-reveal sa ilang mga aktividad. Munang trigger nga ginalantaw sa kanila. In fact, ining pamilya sang biktima, sang ari di kagabi na interview sa aton nga investigador, sila mismo may knowledge man sa activities sa nila sininga. Dapat inanay ni siya nga daan. May pagduda na sa kada isa kabisa. Ang grupo nila, amo nang panglantaw kasi sa pag-investigat sa kagapon sa area. Nakita natin sa CCTV, isa lang, pero nakita natin nga may isa pagkatao na standby sa may tricycle kag sa motor, may tendency nga ini sila mga lookout. So, ginabantayan na sa reser nga magwa muna? Oo, ginabantayan. Tapos may nagasunod sa gate. Balan mong balay, niling mo na patulod mo, tulod-lod na may ali na tulod-lod pagwa niya. Amo na dito maging tira siya. Na-recover natin ang iyang salakyan, yung dala naman ni kagabi. So, wala sang duda pa, mismo kapdanyan niya man ang posible ang nag-igo sa iya? Yes sir, yes sir. Ang ginalantaw ta, amo gina, kasi kita nga daw, amo gina ang cause ng incident. Si Police Lieutenant Julito Pastrana ang hepe sa Police Station number, ako lang Deputy Police Chief sa Police Station number 2. Ang inyong kaaksyon sa BCPO, ako naman sa Aksyon Eric Mabrero Gasiling, mga kaaksyon sa Liga Mga Bayan sa Pinas, labuton ka sa Balitang Serbisyo sa Pasama Tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson Eric Magbanwa sa BCPO naton nga balita. Kadtuan ta si Aksyon Nelson Patinio gikan sa San Carlos City. Suspect nga naglutang kay Sidid Toho sa Merkado Blas sa San Carlos, nagkaligad nga sa Noto Martes, nadakpan sang mga operatiba.
Yaring countdown sa report ni Action Nelson Patinio. Action Nelson. Yes, action na Rex, no, dirito kita karon sa aton sini nga mga balita. Ang sospitado nga damlaga ang nagtiro, naglutang sa kaya Wilmar C dito sa may syudad sa Calot, mismo sa may sulod sa niya sini nga karinderya. Ang ari karon sa paghinakop sa aton sini nga mga kapulisan diri sa may Banwa sa nga Calatrava, ari sa tubong action Rex sa may mismo sa police station sa Calatrava PNP nga ko na sabihin na yagin man din na angkon ang pagapusil paglutang sa kaya Wilmar C sa tong Webes nga adlaw. Kilala aksyon na Rex ining sospechado nga si Carlo Takian o Sahit, 40 anyos, taga Barangay Patunan sa maya Banwasang Calatrava. Sino itong alam niya, Action Nelson? Carlos Takian? Takian. Takian. Carlo Takian or Sahit. Ari sa aksyon na Rex, Mr. Carlo, ano gid ka init nimo sa kay Wilmar C nga ginapusin mo gid sa kung gilutang mo gid siya? Nagbahad man sa akon sir mga pakulata ko niya sa San Carlos kung magsige ko niya sa kwarta na sakay sa kapitan din siya magatagog pamasahe sa akon. Ya, yung ginasay mo no at yung bunak mo niya bakit. Ano kung tulti sir? Di nang armas bong mo kita. Nilabay mo na ako dito sa ito may ara mag-atmosot na po sa tanong ko sir. Tanak po man nilabay kay hindi na piyawan ko pag may atmosot. Tanakpan ko. Ano nagtulog sa inyo nga tungkap sa ato sa mga kapulisan? Anong tulog sa inyo? Pero hindi nagsiringgit sa kay ako mga pagmampulinog, ako manong hindi ko gusto nga madamay ako mga sa'yo nalawin ko sa kumapagpagkon kay kasi gulo sa madamay sa pangitabo na ko ba nihangyo mo na akong sunog ako mga pagmampulinog na mag-surrender lang ko para wala po yung may tabo lang ko para na sir Action Nelson, base kung ma-record mo lang ang pahayag sang suspect kung ano gidang rason, ano to ganing rason nga gintero ito si Sito? Tungod sa susinsos presos nga utang ginsakyan sang pedika, sang iya pamasahid lang nga utang. Pamasahid lang sa utang, tinaniro sa iya? Oo, may utang nga 200 pesos sa iya kay nang si Wilmar C. Sige ko na sakay sa pedika sa San Carlos. Sige na support ya, hindi magbayad. Ano tong gingamit yang armas to? Ano tong armas gingamit mo? Tambor ko nga si sir. Tambor nga 38? O 38 ko no, ginaboya man to sa kung kilig-kilig. Ginalikan niya, wala naman din to sa nagkuha sang 38 ya? Din ka nagkuha sang 38? Ha? Di ka na armas to? Sa Cebu to sir. Sa Cebu man to? Try si ka-driver gali na? Oo, si ka-driver kagati dito sa nagabiyahe sa San Carlos, ang iyang ginapulian, aris Calatrava. Okay. Sige, basi ko ma-interview mo lang da sa... Basi ma-interview mo na lang da sa kay Kulabos kita sa Tiyempo Action Nelson, no? Okay. Sige, kaya actually sa kilid ko ari man di si Police Lieutenant sa Susmita ang police deputy reaction na arrest no. Sige lang. Sa sila ka mga news development ato na lang interview niya sila ka mga detalye na makuha naton karon nga daw sining pag-surrender ni Carlo Takian or Sahit diri sa may Banwa sa Calatrava, particularmente sa makatapos ang kapulisan diri sa may Banwa sa Calatrava. In fact, kinaulat naman natong karon ang pag-abot man ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon angot sa ini nga pag-surrender ni Carlo Takian. So, gikan direksyon Rex sa may Banwa sa Calatrava, sa may police station, upot naton diri si Police Lieutenant Jesus Alba, ang Deputy Chief sang Calatrava PNP, Kasyon Nelson Patinio, mga kasyon, di kamaan sa Pinas.
Labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Nelson Patinio. Balita gikan dira sa Banwas ang Calatrava sungka ini ang suspect naglutang kay Wilmar C sa siyudad sa San Carlos na kaligad nga adlaw, no? Sige. Ang ibang sinay pagkarunan talang ni Malakay Finance Corporation na base ko nagakinang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss. Gotib from Cadiz City, vaccination sa siyudad sang Cadiz magabalik na sa palabuton nga Lunes. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex sa madamo karon na nagapamangkot sa balasan o mag-resume ang vaccination rollout sa siyudad sa Cadiz bangod man nga suspend ni isang nagligad nga simana aton pa pagkikangot sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga sa diin na suro sa iya hindi siya makahatag isang time sa pa-interview tungod kay may ara sila nga Zoom subong sang ang provincial health office kaga subong man sa tanan nga mga safety health officer sa bilog nga probinsya pero iyaging konfirmar para sa mga tagpalamati sa siyudad sa Cadiz atol sila mga kaser nga gao nagapamangkot gid kung balasan no ang vaccination magabalik na sa palabuton nga Lunes ang vaccination diri sa may siyudad sa Cadiz ang Cadiz Arena sa karon mga pila ka adlaw gid gila malug-halog action rekta tungod man nga wala ini na gamit para sa sining taga-perme magutok nga lugar tungod man sang ginapatigayon nga vaccination. Amo man ang sa barangay suno sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez schedule ini taran-taran na agod nga mapatigayon na nga mabakurahan ang mga iban pang wala pa mabakurahan. Subong man ang sa PIDYA nga 12 to 17 years old kag posible mag-start naman Action Rex ang pagbakuna sa 5 ka tuig naman nga edad sang mga kabataan pakadto sa 11 anyos. Inilamang aton nga mahatag nga update sa sining vaccination rollout nga magabalik na tugod man nag-suspend ini sa pagtaas sang COVID-19 cases diri sa may siyudad sang Cadiz. Report di ka sa siyudad sang Cadiz sa aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotib sa iluhan tanang balita ni Aksyon Arlo Ticar gikan sa ika-3 distrito sa Racbanwa sang Silay Virtual Visita Eskwela Program sang Silay CDP-NP ginpatigayon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Arlo Ticar.
Sa detalye, Action Arlo. Action Rex, ang magkatapos ang Silay City Component Police Station, pinaagi sa pagpamuno ni Police Staff Sergeant Herlin Alvarez, Assistant for Women's Children's Protection Desk, Police Non-Commissioned Officers sang Silay City PNP ang nagpatigayon ini sang virtual bisita eskwela program sa tagsa ka mga daycare center sa idalom sa syudad sang Silay. Mga takna alas 10 sing aga kahapon nga adlaw, Action Rex, ang hubon sa mga kapulisan ang nagpadulong ini sa may barangay 4 daycare center agod mag-service ang mainit nga aros kaldo sa mga kabataan kag subong man sa ila sini nga mga ginikanan nga nagtambong sa nasambit nga kahiwatan, kalakip na ang pagpanghatag sa mga kapulisan sa mga juice drinks kag subong man sa mga tinapay nga konsidein ini nagaserbe nga bulig sa mga pumuluyo kag subong man sa mga kabataan nagikan ini sa mga kapulisan. Ang ini nga programa ang kabahin lamang Action Rex ang Project Vibe sa mga kapulisan sa Silay City PNP diin ang mayor nga tinutuyo sini amo ang pagtudlo sa mga kabataan kung paano mangin responsable sa ila sini ang mga ginikanan ang pagsunod sa nga health safety protocols, ang insakto nga pagsoksok ng face mask kag ang masunson nga pagpanghugas sang kamot para mangin isa ka mapagros nga bata sa ila sinitag sa ka mga panimalay agod nga malayo nga malatnan sang balatian nga COVID-19. Report nagikan sa syudad sang Silay. This is Action Arlo tika reporting mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Arlo Tikar constipation balukang constipation ni Samad. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa Variant cases sa Western Visayas as of January 27, 2022, local case sa Iloilo, bali local case 30 tanan, Omicron variant sa Western Visayas 30 tanan. Iloilo City may 12, Iloilo Province may 2, Guimaras 1, Aklan 1, kag Capiz 14. ROF, mga ROF naton for verification, pulo ini. Iloilo City 4, Iloilo Province 1, Guimaras 1, Aklan 1, Negros Occidental 3. Ang Bacolod wala sang reported nga Omicron. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo may kumakaasa ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining nga pangalagad kay Jorini Pumusino, Janilo Sansino, may lang nga pag-monitor kag kay Miss Kay, no? May lang nga pag-pamati.
sa iya sining Iloy kay Nanay Vilma Talio, no? Thank you gid. From Malaysia ko no si Miss Kay. Kag-alin Louie Himotea, John Parijon Mahilom, Inday Blaza. May lang nga pamati. Sige, alang-alang na to sa Tiyempo. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa diligid lamang manugay. Upod kay Aksyon, Welma Sugaton. Ako naman ang inyo si Kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita Banat.